Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your Anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:04. Mayong gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinarnya kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gan Republika sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayong gabi. Aksyon bay. Mayong gabi sa aton mga listeners. Sari lakat sa aton yung posting nga gabi, Lunes kita karon Nobyembre 15, adlaw sang Panueldo. Bao, lumayo gina. Tuig 2020-21. Lumayo. Kung may sildon tay. Daw mayo yuhom na yung yuhom mo subong mabalaan tagid. Kung may sildon ta ba si ubos man. Sige. May low pressure kita. Ari na siya nagtuhaw ining hapon, 615 kilometros iya kalayon sa nasidlangan na bagat na nasidlangan. Southeast ang hinatuan sa Surigao del Sur. Ari na, panugod na. 7.2 degrees north latitude and 131.8 degrees east longitude. Nagaupod ini siya karon sa Intertropical Convergence Zone o kon ITCC. Nga nagaapekto sa Palawan, Visayas kag Mindanao. Apektado ang mga lugar sang Eastern Visayas, Caraga kag Davao Region nga may dulot siya nga magalumon ang kalangitan, may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanag-uob. Ang shear line till end ini sa gihapon sang frontal system nagaapekto ya sa nasidlangan nga bahin sang Northern Luzon, partikular sa Cagayan kag Isabela dito sa Northern Luzon, no. Ang northeast monsoon area sa mga lugar sang Batanes, Babuyan Islands, Ilocos Norte kag Sur, Abra, Kalinga kag Apayao. Nga medyo maayad-ayad pang ila tiyempo may pag-uum-guum ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahwaan. Nga may dala lang ini naligwin nga mga mahinay ukon manipis lamang nga mga pagulan. Ukon pagtulutaliti. Kag Metro Manila kag sa iban nga bahin sang kapungsuran na lakip kita diri sa Western Seaboard sang Kabisayan. May pag-uum-guum ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan. Nga may naligwin man ini nga mga pagulan ukon pagpanag-uum nga tugas sang ITCC kag ginaupdan sang localized thunderstorms. Okay. Ang diri sa aton partikular ang Western Visayas, Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod. Amo na ang aton maaguman, no? May pag-uum-guum ang kahawaan hasta nga magalumon ang kalangitan. Nga may naligwin nga mga pagulan o kon pagpanag-ubtugay ni sang ITCC kag localized thunderstorms na paidalom kita sa mahinay hasta sa may kasarangan. Nga pagdupoy-dupoy sang hangin magahalin sa nasidlangan pakadto na amin na nasidlangan east to northeast aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Wala pa kita gale warning advisory. Kalmado pang aton baybayon, nagapabilin ara siya sa makanay hasta sa kasarangan lamang. Ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya na may takos ini 0.6 hasta sa 2.1 metros ang aton karon nga astronomical tide. Okay. Alas 9:33 sini nga gabi ang hunas 1.1 metro. Ang
taob, no? Ang hunas, magabalos alas 3:33 karon sa kaagahon sa takos nga 0.4 metro. Ang kanabawon kag alas 5:18 sini kag inang hapon nagtunod si Haring Adlaw magabutlak ni siya alas 5:39 buwas sa aga. Ari kita sa gihapon 26 hasta 32 degrees Celsius o konstantay 8.8 hasta sa 89.6 degrees Fahrenheit. Okay, muna siya. Si Vulcan Kanlao naman, in 24-hour observation, nasulod kita no sa 24-hour observation. 11 ka volcanic quake, pagtayog. Natakloban sang kalom sa gihapon ng iyang aguab, kag ang slightly deflated, no, ang ground deformation. Gamay nga pag ginulagulag sa iyang baga. Kag may takos ini 355 toneladas ang asopre nga iya ginbuga sa takos ng aton volcanologist sining pitsa 11 lang sang Nobyembre. Okay. Kag earthquake information, why kita may nakita di sa earthquake information 24-hour observation action Bryan nga nagtayog di sa occidental ug sa oriental side. Amo lang niyang paabuton tang ulan although nga may low pressure. Pero daw most likely according sa pag-asa hindi man siya mag-develop kundi low pressure lang gid. Doon ang masunod daw ara sa Sunday. Next Sunday ang saputi sang ulan sa aton daw dirikit pa kadto. Amo na ni siya ang ginasiling pag-asa nga mga 4-6 pa kabagyo nga aton paabuton hasta sa first quarter sang tuig 2022. Importante may ideya kita kag baka panagana kita Sir Gan, ano? Oo. Ti subong low pressure, subong ulan-ulan pa manang mo. Ti according sa pag-asa ti otoridad na sila. Climate and Weather Authority sila, patiwan na sila. Okay, yes, ti gina-sound of naton, do extension arm na lang danila diri sa aton. Pero ang iban, Sir Gan, ang iban bala, duwag sapak sa lakat sa panahon kay mas ginatutukan nila subong pagpapili ni Duterte, Senador. Oo, gani. Daw nagbaylo. So, kung tapos na politika daw kapigado. So, sige pangaman man sila, hindi mayara na naman bagyo, mayara na naman ko ano. Okay, hindi ito ni ka panagat kay may bagyo. Hosto na. Ang kung subong ang politika daw mo pa nagpadula sa COVID-19. Amo na, nagpadula. Anyways, Sir Gan, kaya salamat. Kaya bagyo sila mo. Yeah. Sige, action, bye. Thank you, Sir Gan. May gabi. Okay, welcome. Yes, sir. Okay, bantayan mga ka-aksyon na. Base nakatutok lang kabuda sa lakat sang pamulitika diri sa pungsod Pilipinas ang ginahimo sa Sarsuela. Pero ang ulan nagapadayon kag magakausa sang pagbaha-baha. Sa mga utod ta nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalam sang Taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan, alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasit idusin na subong adlaw Lunes kita, yari na sa Nobyembre 15, 2021. Mayara na gid lamang kita sang 40 dias ang nabilin kag Paskwa na, samtang 47 dias ang nabilin antes pa naman kita magasaylo sa panibago nga pagpanghangkat sa aton sini kabuhi amo ang tuig 2022. Action Firing Line. Bukas ng aton sa Facebook page pagya sa Aksyon, radiobacola.com.ph, sa web naton YouTube Plus, ang Twitter account mga ka-aksyon. Aton sa nga text hotline sa 0963-7570874 para sa inyo sa nga mga mensahe. Action Firing Line. Ang aton sa pamangkot subong gabi mga ka-aksyon. Senador, ang ginpadalaganan ni Presidente Rodrigo Duterte. Ano sa inyo? Mabuto pa kamo? Action Firing Line. Abi padala sa inyo mensahe, mabuto pa kamo, hindi ukon oo. Siyempre may nga sa punta. Action Bryan Morden. Action Firing Line. On board na, top las nuwaybeng tak na sining gabi, sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ano ba lang nagalinagumbang nga balita sa aton sining pagpangalagad? Sa balita lokal, mga ka-aksyon, halalong gid subong nag-alert level number 2 kita
ang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, ang Sabado kag Domingo linagaw naman ang mga utod naton, no? Nagakadto sa mga paliliguan, ang iban sa mga mountain view, kung sa di na lang makapa-relax for how many months mga kaksyon nga na kibon kita or na kuan kita, na sulod lang kita permis puluyan bisan Sabado kagadlaw. Kay didto iya sa Calatrava, may isa ka 71 anyos nga nag-upod sa pamilya pulo paligo sa baybay. So ano mga dimala sa imo iya nga nalumos patay. Samtang sa hinubaan ginbalikan nato natong nadula nga 1.3 million peso sa bangko mga kaksyon. Subong ginahulat pa sang hinubaan PNP ang resulta sang crime lab sang fingerprint sang mga empleyado. Why naman sang iban pas lang itudlo nga suspitsado kay ang pinakalyabi dito sang kapulisan siyang nagsulod diri may ideya gid lang. May dala siyang liyabi nga iya kabalo sa combination kag kabalo siya kun din siya maagi din dapit ang alarm clock diri ang CCTV. Ang balita diri sa Bacolod kahapon bao nano sitwasyon sining isa ka pulisa member sa Bacolod City Police Office nga inina unay sa iya kaugalingon nga armas lutang matapos magdinumugay sa isa iya ka manog entertain sang baligya nga hollow blocks kag iban pa nga construction supply. Ang tag-iya sining construction worker o supply nga ginbaklan sining pulis nga mong biktima kag patay ang iya man lang mismo nga pakaisa, na lantawon tagid bikon anong resulta sa investigation sining. Ang iban nga balita makaksyon tidiri karon sa Bacolod na paidalom na sa alert level number 2 pero may ara pa sang confusion. Ang aton sining nga makuturan kay first day sang 15 days ang ginhatag karon sang National IETF nga ang Bacolod lakip na sa Western Visayas sa alert level number 2 sa diin kadamo na sa mga paghalog sa aton sining nga mga restrictions. In fact, tonight isa-isahon tani anaya ang lakat sa pamulitika makulokal makitanay kidaw tapos naman ang mainit nga sinadya didto ya sa National Capital Region kag force bugos nga Pilipinas. Sa probinsya nga mga balita makaksyon karon dugay-dugay si Governor Lacson ya mahipos lang ko anaya. Mahulat-hulat lang ko anay kung sino gid ang pagasuportahan sini nga nagapapili presidente karon sa pungsod Pilipinas. Siya mga makadesisyon sa kuro base sa masunod pa nga tuig mga kaaksyon. Dugay-dugay pa ba? No? Samtang biyahe sang eroplano Bacolod, Manila, dugangan kon padayon ang pagdubo sang COVID-19 cases mga kaaksyon. Amoring mayo gid nga balita. Ang mga headliners naton sa balita lokal. Dulong naton mga kaaksyon o kung ginadulong na kon dira sa inyo sining DTX sa 500 capsule. No, paki-check dira. Aksyon Radio. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radio Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2000. Bryan Morden, Aksyon Firing Line. Ang mga balita ya sa national mga kaaksyon subo nga adlaw nagratsada na ang masobra isa ka gatos ka mga bulutuan nga nagbukas na sa pinaka ginatawag pilot testing, no? Sa ining face-to-face nga limited classes mga kaaksyon. Kitaan tagid ang mga Ismael sa mga kabataan nga nagapadulong sa eskwelahan kag excited na sila nga mag-eskwela balik sa ila sinitag sa tagsa ka mga kwarto. Tiyan mo nagaling may ara sa mga innovation nga ginhimo ang aton sini nga mga bulutuan ng aton sini mga manunudlo. Ano mga innovations ang ila sinitag sa ka mga bangko may ara sang ginbutang nga mga plastic palibot nga daw
do mga damang sila ang aksyon. James, ano? Action firing line. May do mga damang sila kay may napalibot nga mga plastic para siraduhan sila nga bisan maghambal sila tudo hindi mag-agsik ang ilalaway didto sa ila sinitupad nga mga estudyante. Action firing line. Kay ang kapasidad sina diri tuman lang kadyutay, half lang sa mga estudyante kung pila ang population sa isa ka seksyon. Mga ka-aksyon at least nakaamat-amat na, no? Pwerte man nga preparasyon sa aton nga mga manunudlo agod sa pagbukas sining face-to-face limited class mga ka-aksyon sining adlaw November 15. And we are praying and hoping mga ka-aksyon that mga padayon ini tubtob nga malikop ta ang bugos nga Pilipinas nga makabalik kita sa face-to-face. Action firing line. Pero first day sang face-to-face mga ka-aksyon, hindi manami nga balita para sa Philippine National Police. Kaya dito sa Pangasinan, may isa ka pulis ka nagsulod sa isa ka kwarto nga may estudyante. Siyempre kung pulis ka o kung army ka man dira, ano bala aksyon James ang ginapasan sang pulisaw? Alangan man nga pala kay pulis gani, ano balang pulis kundi may armas? Action firing line. Dibla? Pagsulod sang pulis, may nagsulod sa kwarto, may ginapanghatag siya nga papel sa mga kabataan, I guess, kundi ko magsala, mga guidelines, reminders, blaguro, sa COVID-19. Tiyan mo nang ilang mandato mo, no? Kabalo kang pulis subong, hindi lang kay bantay kriminal, kag bantay sa aton sinipalibot, kag iban pa nga mga natuhoy sa trabaho nila, gaintra na nisla subong niya sa COVID-19, kag iban pa kay plariho malang kita nga biktima sa ning nasabit nga virus. Action firing line. Ginliteratuhan ang pulis nga ini kaluluoy, ako naluoy man ko gani. Pagkatapos ginpost sa social media, nag-viral, binatikos, kay kunuhay may pulisa nga ang ang buluthuan, wala dapat sang may nagasulod dira nga may tawo nga may ara sang armas luthang. Action firing line. Dito ka do ka para sa akon do hindi manami do kay way man may ginhimo nga malain kag kabalokong ini mga kabataan nakaintindi ni sila kung sino ang pulis, sino ang army kag sino ang hindi dapat o kon kahadlukan kag hindi pagkahadlukan. Action firing line. Ahay tinahimo yang kwan pero kwan man ginasakyan man sa Department of Education. Siya next time magsulod ka mo nga mga pulis ka mo, army, o kung may mga armas da, armado man, hindi ka mo pwede da sa mga buluthuan. Di ko isa ka request makamugani. Mo na bala. Hindi taman pagpatamaan, kaya ang ginahimo sa mga pulis ta, kag mga soldiers naton, kapatuman ba lang sa sang kwan man, health protocol subong. Hindi na lang ni sila ka anti-criminality, kundi health protocol dala sa panila. Tiginhimo nila yung grabe nga kritisismo. Lingkod duwa igid dako nga sayop Aksyon Olivera nga magsulod ang pulis sa bulutuan nga maghatag papel sa bata nga guidelines maybe ato sa COVID-19. Action firing line. Oo, dapat ginkuha na lang na, ginpa-delete na lang na, kay duwa igid man sala ang tawo. No? Next time, basi pa man lang, maluoy man kita sini sa ila. No? Kaluluoy sang batiko si pulis. Anyway, sang iban nga balita mag-aksyon sa buwas nga adlaw, ang ang petrolyo, no, ang petrolyo was nga adlaw maganubo sang 90 sentimos gasolina lang. Ang diesel wala sang pagiho, ang kerosene niya 10 sentimos. Action firing line. Kag sini nga hapon ang dako nga balita galing kay ako ay naman ko gid nga why naman ko gambal nga daw na excite gid ko Aksyon Olivera sa pag-file ni Presidente Rodrigo Duterte sa pagkasenador. Isang Sabado pa man lang ina-expectar ta naman to yang patalang ato ya kay Martin Andanar ari utro man ni maghimo-imo kay istorya mang taga PCOO niyo. Ang trabaho subong sang PCOO Aksyon Oliver, hindi kay maghatag sang maing balita sa presidente, nang introll sila sang presidente. Action firing line. Kaklaro na gina nga bata na inkwentrohon niya mapapili pa siya bo na ano man si Martin Andanar iya daw patalangon niya pang Pinoy. Sa patala nga obra nila, ang tao kadulaan gana sila subong. Action firing line. Tiyo, ang balto niyan, danar siya, antayin natin sa Lunes, bantayin natin kasi babalik dito sa Comelec si Presidente Rodrigo Duterte at maghahain yan ng Vice Presidente. Oh, kita mo lang katunto nila. Action firing line. Sino man tuntong amay makontra sang bata mo? May kung ang bata mo, gid guro kontrahanay, kamuha isang gamay pa siya, kina damapati, patapro inang amo nang kahamot sa kay Sara Duterte kay Rodrigo Duterte. Action firing line.
Ginapanatikal pa ni Duterte nga si Sara, mao yun na ning sunod sa kuang mga yapak, di ba? Di ba? Ginatikal pa na daw junior yun na si Sara Action firing line. Amo na bleti subong nga hadlaw sini nga hapon nag-file na sang pagka-senador si Presidente Rodrigo Duterte mga kaaksyon. Tinalipay ka mo? Action firing line. Sinong ginbuslan niya? Si Liza Vihorde, no? PDDS. Ini nga mga tao sila ni Liza, ni mga ginpreparar na ni sila sa tong pag-umpisa sang filing sang COC. Action firing line. So si Presidente Rodrigo Duterte officially kandidato na bilang senador karon sa palaboton nga 2022 nga eleksyon. Action firing line. Ang iban nga nag-file sila nga adlaw mga kaaksyon, kadamo lang, no? Kadamo lang sa nag-file si Attorney Harry Roque, nag-file man senador sa idalom sang People's Reform Party. Iya si Pulo Martilino ang iya sila ginbuslan. Action firing line. Kag may ara pagid sang isa nga nag-file mga kaaksyon ang anay Elcac spokesperson nga amo iya si Lieutenant General Antonio Parlademan, KDP ng iyaya. Ginbuslan niya diri si Antonio Valdez mga kaaksyon kaluluoy lang ni pinangbuslan nila. Action firing line. Nag-file man ini. Kag subong adlaw, nag-file man sa pagka-senador si PNP Chief, former PNP Chief Guillermo Eliezar. No, nagpapili man sa idalom ang grupo. Yun ko din magsala. Lacson Soto ni siya sa Pisot group ni siya. Action firing line. Purting ang ngalan nila, no? Ping Lacson kag Soto ni mo. So, bantayan tani sila. Amo ni mga panibago nga development sini nga adlaw kon lakat sa politika ang pagahambalan. Action firing line. Hambal ni Senador Bongo, siya nagibebla si Presidente Rodrigo Duterte. Nga, siya kay hindi ko tani magpapili, Presidente. Action firing line. Nagibigid siya, tinapapili na lang ko. Yung mga bata, gagmay na. Action firing line. Nagahampang na sila katumba patis ang electoral process naton diri sa Pilipinas ginhimo ginilang nga hampanganan. Ti mga morning nga mga tawo, although nga ti inyo niya choice kung sinong botohon nyo. Pero sa morning nga sitwasyon subong sa ginahimo sa sining nga grupo, maganahan pa ka muna. Action firing line. Pa chill lang niya si Ping Lacson, ari di sila sang Sabado naglagaw-lagaw. Oo, si Soto, si Leni Robredo, pa simple lang Aksyon Oliver si Isko Moreno. Pero ang karavan ni Isko Moreno sa Cebu hindi maharaw. Puwerte i Aksyon Oliver. Action firing line. Ang ginapaabot nato ng paglantad man ni Manny Pacquiao. Tidaw ka temprano pagin man daw ka temprano pagin man kay ang election May 2022 tiare pa lang ta sa Nobyembre. Napreparahan pa nila tanan nga mga logistics nila dira paano la iplastar big bugos nga Pilipinas. Nagasala na sang karavan ang BBM, ang grupo sang Leni, grabe na nga mga karavan. Way pagkita-kita sang iban pagid, no? Gumawa ini tanan-tanan, dili tayo balaan nga magakadula si virus. Action firing line. Imagine mo, subong adlaw do walo na lang ding cases bakula do. Libot pa mo ra. Action firing line. Sige, din ako na-excite ha kung anong ipadalaga ni Presidente Rodrigo Duterte ha. Why na tapos na to sang nagligad anto nga Sabado nga do ka sa jagin man kay kun diin bala si Madam Sara Duterte. Oy, hambal ni Attorney Roque kay na kun nag-resign na siya bilang spokesperson, presidential spokesperson. Hambal ya may ara sang gamay nga tampuhan. Wow, ara naman sila daw MMK mga buhi nyo. Action firing line. Siya may gamay nga tampuhan si Pres Duterte kag si Sara pero gapalang gaanay sila. Wow, pero di matyaga nagidilbla sa aton nga mga tao daw ka mga idiot na hindi kaintindi sa sitwasyon. Aksyon Bryan Morden. Action firing line. Kahit hindi kami abogado dito, kahit hindi kami mga mga profesyon na kagaya ninyo, Tagalog yan pero Ilonggo to, no? Kaya tiyas bakulod to mo, no? Naintindihan din namin ang mga tikang-tikang niya. Action firing line. Huwag nyo namang sobraan nagaguhin yung tao sa Pilipinas, susubra na kayo ha. Oo, baka magbaliskad yung paya dito at hindi may kaisa may manalo dyan sa inyo, kaluluoy rin kayo. Action firing
firing line. Ang balantayan ari, no? Ang balantayan ari mga kaaksyon, sino ang vice presidente ni Bongo Aksyon Oliver? Why? Aksyon firing line. Wala. Chamban Inday Sara. Sa Bongo kag Marcos may buto siya. May buto siya. Pero ang ginaduha-duhaan dere, base gid may twisting yapon nga matabo. Base si Sara makadto kay Bongo, kay si Marcos way patapiho sang dalagan sang pamulitika niya nga ini. Aksyon firing line. Nantawon tanay kay may baylo-baylo pa way pamatapos. Tapos lang subong adlaw ang amo sini nga sitwasyon layo pang May 9. Hambal sa mga abogado siya damo pamagkalahinabo kung sigihon ginat nila. Sa hinali dumaog si Inday Sara Duterte kagang iya sini nga manghod nga papili subong kongresista kag si Duterte dumaog ban senador ang matabo sa Kongreso ang Speaker of the House bata. Ang Senate President, amay. Di si Sara Duterte aras babaw. Action firing line. Pyramid gwa ya. Pero naghibi ko na si Duterte kay nga si Bongo doon di magpapili. Ginganoy lang to ko na mo papili ka hindi. Action firing line. Ang balita makaksyon diri kita sa lokal. Balikan ta di anay ha kay Kabaloka Subong sa Bacolod, gabing enjoy sang tawo di, no? In fact, isa ka mall din nagpagwa gilayon sa ila sining advisory nga tanan nga edad, all ages, pwede nakasulod sa mall nila provided nga syempre may ara sila sang ginatawag nga pahakwan kompleto nga health protocol. Action firing line. Ang Bacolod diara na sa alert level number 2 mga kaaksyon sa diin ti dugay tarani ginahandom sa nagid pa ning mga sinimana, na? So ang kaso subong sa bugos nga Pilipinas sining COVID-19 ara makaksyon sa 1,500, no? Ang kaso subong sa COVID-19 ara sa 1,547. Kag ang aktibo nagpanaog sa 27,025. Ang patay 45,709 mga kaaksyon. Kung maghambal kita alert level number 2, ara na kita sa ginatawag kon sa mga building, abi ara na kita sa first floor mga kaaksyon. Kita may ground floor pagin mo. Ang ground floor ti amo niyang alert level number 1, no? So ara kita sa alert level number 2 diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Kaupod sang alert level number 2 nagpagwa man sang executive order mga kaaksyon number 53 si Bacolod City Mayor Evilio Bing Leonardia mga kaaksyon. Sa diin sa dring EO niya, ginlatag tanan-tanan ang pwede kag hindi pwede. Action firing line. Pero gusto ko si Madam M. Ang na lang aton sining pa-explikaron subong gabi. Si Madam M. Ang na lang pa-explikaron ta subong gabi makaksyon pa isa-isa ta ini. Kung may mga ballpen, lapis, papel kamudra sulat nyo para mapatinan nyo gid, butan nyo dingding nyo da. Action firing line. Para masigurado ta subong gabi kung ano ang pwede kag hindi pwede sa alert level number 2 mga kaaksyon karon diri sa syudad sa Bacolod, no? Kay kabalokang Bacolod, sentro, metro Bacolod kita sang Negros Occidental, ang tanan ari diri sa Bacolod mga kaaksyon. Sa aton nga linya we have on the line former city administrator M. Ang subong naga-volunteer dira sa EOC. Ma'am, good evening. Good evening, Aksyon Bryan. May gabi man sa tanan nga nagapamati. Congratulations sa aton tanan-tanan. Although nga hindi kita dapat magkumpiyansa, kay ti kabalo kita si alert, si virus, ara lang sa pikilid tada, pero naka-alert level number 2 kita, meaning restrictions ang ginapaliwat-liwat diri. Ma'am, till us ma'am, sa idalom sang EO ni Mayor Bing Leonardia 15 days, ano ang pwede kag hindi pwede ma'am? Well, kita sang gin-remove ng mga restriction as of now, base sa aton nga bago nga executive order nga gin-issue ni Mayor Bing Aksyon Bryan, no? Kadamo sang na-remove ng mga restrictions. For example, ang movement ng mga tao. All ages are allowed to go out. So, tanan pwede na makagwa. Pati mga bata, gina-allow na subong nga magwa. Although, kami sa Emergency Operations Center, may ara lang kami ng mga
kumbaga suggestion sa mga ginikanan na hindi ka lang gid pag dalon ang mga kabataan kung hindi malangid necessary. Especially pa kung ang kabataan wala pa nabakunahan, no? Yes. Ang mga below 12 pagkiti nagbakuna kita sa 12 to 17. Pero ang mga below 12 naman wala pa na sila mapangbakunahan. Wala sila protection. Hindi to sila Of course, apart from that, ang mga establishments sa inyong mga events, ang capacity limit napasaka na. Okay. Kanin una sa 30% lang, ang mga indoor, meaning kunara sa mga closed na venue, sirado, nga wala sang ventilation or closed kag damo tawo, 50% ang capacity ang ginapatugutan sa subong. Kag kung outdoor naman siya, silingon sa gwa, open air nga mga events, 70% naman ang gina-allow subong. Kag ang may isa pa ni ka-additional diri Aksyon, Bryan, nga kung may safety seal ka, may additional ka nga 10% sa imo capacity limit. So, for example, isa ka restaurant, may safety seal ka, 50% ang allowed under the executive order, plus may 10% ka kay tungod may safety seal. So 60% ang imo capacity ang allowed sa sulod sa imo nga establishment or sa sulod sa imo nga restaurant. Okay. Ang mga meetings kag conferences, ang una wala ka na ginapatugutan pa ang mga in-person nga mga meetings or face-to-face nga mga meetings, subong allowed na basta magsunod lang sila sa capacity limit ng venue. Tapos pwede naman ang mga social events, mga kasal, mga reunion, birthday, bunyag, pwede na. Ang mga amusement park, ang mga internet cafe, ang mga swimming pool, pwede na maka-abre subong, pwede na maka-operate. In fact, ang mga sinihan, pwede naman maka-operate basta sundon man ang capacity limit. Mga restaurants, of course. Ang mga religious events, gatherings, sang una, wala man gina-allow ang mga necrological service na kung may patay. Okay. Immediate family lang ang allowed sang kita sa mataas nga alert level or community quarantine status. Pero subong, allowed na ina. Again, base man gyapon sa capacity limit ng venue. Ang mga barbershop, mga salon, even subong mga karaoke bar, pwede na. Pwede na. For as long as may ara sila permit halin sa EOC, ang sa bars lang sa karaoke. And ang aton curfew gin-adjust manggali Aksyon, Bryan, no? Ang curfew 11 o'clock na subong halin sa alas 10, alas 11 na, so gindugangan na isa ka oras. Amat-amaton tani pasaka. Actually, ang mga suggestions kahapon Aksyon, Bryan, mga gabi, ang meetings ng EOC pod kay Mayor Bing Pinardia kag kay Vice Mayor Elcid Familiaran, natapos kami mapatikan sa hindi alas 2 ang kagahon. Kay grabe ang debatihay sa between the doctor, sa aton mga officials, kag sa amunda sa EOC, kung ano bala ang angay nga daw medyo calibrated lang anay nga pag amat-amat kakas ang mga restrictions. Kaya ang kulba sa dira may manug-abot kita nga mga holidays. Tradition sa ating Aksyon, Bryan, after sa mga holidays, even last year, no? Kaya kita post-holiday surge. Amo na nga itong ginabantayan, hindi matabo. That's why, kung mahimo pa lang, maghalong di kita disiplinado kita gyapon. Even if nakabakuna ka or kung magamit di kita gyapon sa mask, magamit kita sa social distancing. Of course, paiway lang as much as possible. Kung mga events na daw di pwede maindian, pwede na ma-attenan but with the strict observance ng minimum public health standard. Okay. Ining mga gin-mention mo nga pwede na, fully vaccinated lang o kung tanan, pwede. Well, kanan pwede na. Ang aton nga fully vaccinated, although may mga iba niya nga restaurant
nga hindi sila yung magpasulod kung hindi fully vaccinated ang customer. Okay. Iya naman na iya sang establishment kung gusto yan na iya ipatuman ang amo na policy, no? Iya na iya prerogative. Ang sa travel, ang medyo required ang fully vaccinated. Kaya kung magbiyahe ka sa buong Aksyon, Bryan, kag fully vaccinated ka, bakuna card lang, sulod ka na, wala na problema, wala na iba nga requirements. Kung hindi kaya vaccinated, kinanglan mo gigyapon magpa-RT-PCR. So, additional gasto kay at your own expense na yan. So, mabayad. Kaya mapa-RT-PCR. Kaya so, mas bayo mapabakuna ka na lang. May protection ka na. Convenient pa. Kag wala na damo hassle. Okay. Aribaw manog kwan giniguro inang palahubog. Ang liquor ban ginapamangkot yagid. Oo, kung anong oras matapos kuno ma'am, luhid-luhidlaw na giniguro. Okay, so ang aton liquor ban gin-amend ba na no gintagaan na ligwa gamay from 12 noon at 10 p.m. Pwede ka bakal, pwede ka baligya, pwede ka consume in public sang alcoholic beverage. So dako na nga adjustment ang ginhimo. Wala na naging limit sa sale lang, kundi pwede consumption pagid kag matamaton tani kay after 1 week, after 2 weeks ma-review kita liwat kung anong nanging epekto sa pagpahalog naton sa mga restriction. Kaya kung medyo hindi ka masustain ang pagnubo sa cases, kag maproblema naman kita, then we will have to recalibrate, no? I-revisit na naman ang aton nga mga policies. Bo kadamo gid manggali sa nagliliwat di sa aton sa pagkadamo gid nakit-an ko diri, no? Ma'am, inang kwan, ing natawag naton iyang ang casino tadi hindi pa pwede, no? Hindi na kay ina siya Aksyon, Bryan, actually iyan ang isang national IATF na policy, no? Nga even if alert level 2 ka, hindi ginaiyapan allowed ang mga casinos unless may ara ka permiso from the office of the president. So kadto ka na kay Presidente Duterte kung gusto ka mag-embrace ang casino or ano pa gina ng mga sa gambling lang ng mga establishment. Ma'am, sa mga restrictions nga nabasa ko diri kag sin palayag mo do kahalog na gid katama. Kumbaga lantawon mo diri daw 80 to 90% na gid ang aton sa nga pag halog sa bugos nga Bacolod kag bisan pa Negros Occidental. Kumusta ma'am? May mga tao pakita gyapon diri ma'am nga magpangsaway kay ti kabalo kita do hindi malikawan ko kay isang punsok-punsok ilabi na gid sa aton di sa may plaza subong may ara tadaya bazar. Ma'am. Yes, may ara kita gyapon sang monitoring team kag ara gyapon ang aton nga force disiplina as well as ang PNP. They are in the loop. Ara gina sila permi sa aton nga EOC nga mga huddles kag magdiskusyon kita. Involved gina di sa aton ang aton nga PNP, no? Kag si Mayor mismo ang naghahatag directly sang instructions man kung ano ang dapat na buhaton kag intensyon namon Aksyon, Bryan. As I have mentioned earlier, muna ang kulba ang daw medyo daw kung tanawon mo daw wala nagit restrictions so gapigamay nagit lang ang nagahawid-hawid yung mga restrictions. So kung hindi kita disiplinado, kung hindi kita pagtutupan get ang pag-observe natin sa minimum public health standards, kasi in less than 2 weeks pag sinigabong naman ang mga cases, kag hindi ta naman mapunggan, balik makita gyapon sa aton sang una nga kadamo sa mga lockdowns ug mga restrictions. Why ang advice naton sa mga pumuluyo sa aton mga kauturan dira sa pamati subong na dapat kay subong ginhalugan na naton ang mga restrictions. Kag-ara kita sa alert level 2 sa manubo nga alert level. Kung mahimo gid kag aton gid ipiliton ang kaugalingon nga hindi kita malipat sa pag-comply sa mga minimum public health standards. Para ma-maintain naton nga amo kita sinisubong ka lenient. Kag amo na open. Kaya kung hindi, kag magpaka ang cases, may kita sa mataas na alert level, balik naman kita sa mga restrictions na previously imposed sa aton. So, mas mayugid nga
nagsighalong kita, doble halong kita gyapon. Kasi ara pagyapon si virus, siya wala na siya naghalin. No, na-manage na lang sang maayo ang aton nga pandemic, ang pandemic management naton na himo lang naton sa eksakto. Medyo na-contain lang ang virus pero ara lang siya gyapon. Okay, diri sa Bacolod, ma'am, today may pila kita, ma'am. May ideya ka, ma'am, kung pila subong adlaw ang kaso? Ang aton nga mga cases sa subong, sa subong nga hapon, waay pa na kompleto. Balikan ta si Ma'am Emma. Action Firing Line. Kaya interesting nga balita, mag-aksyon kay kabalo ka, kadamo na sa ngayon pinamangkot kay na liquor ban. Subong na mangkot naman diri party basketball, ano? Kung pwede na. Ma'am, balikan ta si mo before tinadula party to Ma'am. Yeah. Aksyon, Bryan, ang wala pa nakatapos report ang mga molecular laboratories sa ilang result for today. I hope wala kaso, muna nga wala report, pero we're expecting it around this time. Around this time, no? Or mga 8 o'clock, 8:30, karon ara na ang masugod na sinulod ang mga reports ng mga molecular laboratories. As of now, wala pa. Pero 8 nakanupo na to since March 23 ang sa gabi nga report, mga results. Din-post ko na sa akon nga Facebook account na 8 lang gid ang aton nga cases pag ang mas madugo sina March 23 na so medyo malawig-lawig, no, dugay nga mga binulan unless kita nagpanaog man sa single digit. Ma'am, kumusta nga aton nga swabbing, ma'am? Why man niya non-stop man niya kung pila ka bilog ang paswab da amuna or ang aton sining natag sila gani contact tracing sige-sige magidya, ma'am, no? Sige-sige ginaya, sige-sige na sila gyapon. Although ang aton contact tracers kay tungod nga damo ni sila, we have 125 sa DILG pa lang. Kung 8 lang aton cases, 125 ang contact tracers. So damo sila lain-lain, may mga gin-deploy na sila sa lain naman ng mga obra, iban sa ilara sa monitoring, ang iban sa ilang sa enforcement ng mga minimum public health standards, ang iban na bulik sa vaccination, kasi siyempre tama na kadamo sa ila. Kag nag-jutay ang aton nga cases. So, sige na gyapon, ara na sila gyapon man nagabulig sa aton. Kag posible gro mga close contact siguro kasi negative man tanan, ma'am, ano? Salamat sa Ginoo. Daw mo na abi, no? Well, ang aton ang aton nga mga strategies ang PDITR. Amo man na sa gyapon niya Aksyon, Bryan, wala kami ginauntakan. Same procedure na gyapon. Whether 8 or 80 ang aton nga cases or 180 or 800 man siya, same procedure ang ginahimo ta. Kaya ang goal sa napirmi is kung whatever is the number of cases na magwa on a daily basis, ang importante lang nga ma-contain ta dayon, kumbaga makordon ta bala ang virus na hindi na siya makapanglaton. So testing is very important, is crucial. Amuman ang contact tracing, kag ang immediate isolation, kaya muna siya ang mapauntat ng paglaton-laton sang virus. Kung ang main case or ang pasyente nga naga-positive na ginatawag naton index case, ma-isolate dayon, so hindi na siya makapanglaton sa ibang membro sa iyang pamilya kasi ibang pagid ng membro sa community. Ma'am, pwede na kuno ang sports sa mga puroks-puroks? Basketball? Ang contact sports, pareho sa basketball, ma-allow ta na siya, pero subong, may mga guidelines sa EOC. So, kung may ara na gusto let's say, basketball tournament, tawag sila, may mga amo sila na activity or event, makuha sila sang approval, sang emergency mo nang nakabutang sa executive order. Kaya ang himuon ta atagan sila sa guidelines. For example, pala ang sa EOC ang naagrihan sina kagabi nga meeting Sir Bryan is, for example, kung may mga basketball events, no, nga may liga, ang malantaw, ang audience on site dapat fully vaccinated lang ang pwede makasulod. Ang mga mahampang dapat fully vaccinated din. So, muna
nga mga policies lang sa dira. Kaya mabudlay yun na Action Bright. Hindi ka man pwede mag-mask kung naghahampang ka when you are involved in sports. Hindi ka man pwede nga mag-mask kaya hindi ka na ikaginhawa karon. So ganga ka that piyo ka ng imong laway. Kung hindi ka vaccinated, kaluluoy sa imong mga teammates or bisan ang inyong opponent. So amo na nga ang i-require ta lang is do pareho man sa NBA, di ba, sa Amerika, so fully vaccinated lang ang mga players. Kaga ang mga galantaw gakadto sa venue fully vaccinated lang. Feeling ko pretty sure ang nagapamangkot di ilan niya lusok basketball hindi lang sang kulo corner lang bla dira sa purok lang nila ti why man sila ya da gym or ano ti amo ni gurong mangkot nila. Kung wala malang audience kag inang gakapanghang malang as part of ehersisyo, pwede na lang na siya siyempre kapag ba kung open air man lang, no, outdoor, open air, pwede na sa Action Bright. Kag kilalanay man lang sila, guro mga neighbors bla, why naging kabulo basket bla, kilalanay man lang sila kati why man na COVID sige, hampang ta, daw mo na bimam. Wala. unless kung swab sila or din-RT-PCR, hindi kinakakahambal nga wala sa COVID. Nobody knows kung sino ang may COVID kag wala, hindi naging makita. Kwan guro, avoid you and I know nga kabudlay with subong no, lain ang mga symptoms ng presentation, subong sa mga symptoms lain get ang mga cases. In fact, may namasa sa aton, first 4 days, wala may matiyag. 5th day, nagsugod lingin ulo, nag-ubo, gamay. Pagka 6th day, hindi na nakaginhawa. Diretso na sa hospital. Yung mga amo na pala, sa unpredictable sa iya Action Bright. That's why, once you mag-positive ka, aligmat, kagidayon, pa-reserve ka na kwarto sa hospital, even if you are asymptomatic or mild ang symptoms, say, it can progress sa pinta-konta kung ang imong viral load taas, may tendency gid nga ang imong symptoms severe. Even after the 4th day or after nga wala ka maging batsyag. Kalit lang, gulpiada lang, nagalain na imong pabatsyag kag mga cases, kita nga abot nila subong. So muna ginambas ko ka unpredictable. Hindi ko kabalo sino ang katupad mo da, sinong upod mo da sa party or sinong kaistorya mo da sa party nga base asymptomatic lang, nga wala lang ma-detect. So halong lang yung kita nga hindi kita ma-laknan. Sige, with that ma'am, salamat sa mga serbisyo. Maying gabi ka, mabuhay ka ma'am. God bless ma'am. Thank you ma'am. You're welcome. God bless you too. May gabi. Daliwa sa tanan yung nagapamati. Action Firing Line. Okay, si Ma'am Emma Aksyon, sang EOC. And amo to, no? May mga initials na kamo nga nahibalaan dira. At least maideya na kamo nga pwede na kamo makapahangin sa inyo nga bulada nga nagkupos sa pila ka bulan. Action Firing Line. Pwede na kapulo basketball sa inyo nga purok-purok dira, pero tiya mo na limited gid lamang ang mga tumalanaw. Away magina tumalanaw dira man lang i-avoid lang guro ang inabalang pulo pangayaw bla nga sa piyakto nga purok, mabisita da, mamaskit da, hindi lang pwede anay. Action Firing Line. Kaya na yun ka delikado, ginaya hindi mo na sila makilala ang mga tao mo, no? Para panigurado gid lang mga kaksyon. Sige, pagbalik ko karon dungagan confirmation regarding sina. Kay may mga ginauyatan kita diri under EO53 nga mas makabulig pagid sa inyo kinahanglanon mga kaksyon. Firing Line. And sa sininga bahin sa aton sininga pagpangalagad ginadulong gid sa aton sang Evergreen. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Close discussion, fearless comment. Action Firing Line.
May gabi lang sa mga tagpaminaw naton nga nagapamati na subong si Connie Dormitorio. Good evening sa Anchorman, Bryan, Morden, firing line, mamati lang ko. Salamat na, thank you Ged. Rose Guevara, si Ray Pisares, Attorney Jomax Ortiz. Ano ning iyaman? Rose Guevara, hindi ko magbuto kung mag-senator siya. Senator, sige. Si Gab Donasco, good evening, so bright. Amyaw ko mang Hanoy, si Saturnino Permiza Gamoner. Nag-monitor kami. God bless. Salamat. Si Merly Gonzaga, Araman, God bless man. Desiree Cahudo, ginhimo nila sirkos ang politika sa Pilipinas ba? Hula-huya ka mga Duterte. Eric Moyko, sino na mabuto kay kulto? Kag Rocky man? Siguro mabuto silang mga ancient human kag ang communist di China. Ay damo pagyapon biya ay damo pa nagayaob sila, no? Jocelyn Lirazan Lacson, si Desiree Hambalya, wala pandemic subong kay election mo money lakat sa mga Dutertans. Si Virgil Pinda naga-monitor man sa Celine Home. Stay healthy always, Aksyon Bryan, God bless and your family. Eric Moyko, Ismael Garnica, no? Kagawad, Aksyon Bryan, good evening. Bisan kagawad pa, hindi ako mag-vote sa iya. Akig mga tao. Milili Uligaw, ginhimo nila clown ang Pilipinas. Sula huya, mga lampingasan, mga klase sa mga politiko. Grabe, pag-ini ako. J. Ludib, insakto kagid Aksyon Bryan, good evening. Rona Rihida Trava, good evening. Sumbrayga, monitor lang kami di from Valladolid. Tamiya ko lang si Tatay Teddy, Rihida Senior, James Vincent, kagbana ko kay Daddy Hines. Salamat. Teddy Laos Araman with Nana Isabel sa Victorias. Nerwin Sakmer or Sakmar. John Serna daw basketball na subong ang politika kay may substitution. Pwede ka substitute, pwede ka foul, ha? Joby Monares Araman, Eric Moyko, i-disqualified na nila si BBM Gura. Para si Sara pinpatpat, forward na sa pagka-president, moro, no more tomorrow. Diskarte ancienta. Human, hay nako, din ka pa kaluluoy taong bayan. Okay, si Rochelle Polencio Susana, good evening, Sumbray. Monitor lang kami di sa Pandanon DSB Ganbes. Pepper Persley, Aksumbray, ang hambal ni Ma'am Ang mga bata pwede makagwa. Kadugay na ang mga bata gagwa ara sa Merkado Libertad. Damo bata, way bakuna, way face mask, pati mga tigulang kag vendors. Ina mga kabataan nga mo sila, jutay lang na sila yung Ma'am Pepper Persley sang ginamention niya di nga in general. Kidamo ya ang wala gidya gagwa. Damo gidya. Neil Bryan Balues, Sambalya, good evening, Sumbray. I always listening Aksyon Radio and I would like to thank sa mga balita nga ginawaragwag nyo everyday. Mabuhay Aksyon Radio Bacolod. Salamat. Ayos ah. Rex Olarte, Sumbray, basketball as ni siya. Thanks, good evening. Pwede ko na to, basta purok-purok lang. Inablang inkwentro mo, tupad balay mo lang dabla. Na? Mga kulokilala nyo lang ah. George Gagasiran, mag-open karaoke bar, madala akon mic. Oh. Gusto man, no? Kanto kas kantahan to, dapat may mic kay mga dala, no? Kay pos nga hanay na. May punto ka. Barrio Garay Araman, Milili Uligo, Tamyaw, please Aksyon Bryan, Ma'am Vanessa Star Mayo, Jinky Dayragdon, Noel Amar, kag Alex Montesa. Sonia Agravante, ang basketball sa Purok. Ang bangkot siya, pwede ah. Stephen Magbanwa, good evening, Sumbray, pwede na kapa-oriental or vice versa. Kung may biyahe lang, matyagan ko, pwede na gina. Carmelo Garingo, Eric Moyko, nagmalapuwak niya sa liquor ban. Jo Marie Ramos, sinaslo obranyo, lapit na May 9, ginapabudlayan nyo gid ang mga tao dis Bacolod. Oh. Rustom Di Palubos Senior Araman, ang sports ko na, mangkot siya na subang. Ambal ni Eric Pink. Enriquita Kirante, naga-monitor man ah. Sonia Agravante, nasa batara na gina, no? Arwin Sikural,
Roberto Hiraposco Caraballo, with PM Aksyon Bryan, ginhalugan na kagamay na lang ang cases sa COVID kay nagahilapit ang eleksyon kaysa subong nga politiko di subong gamat-amat na suhot dalong balay kag sa pangsuba. Galaday na da sila. Dennis Sabalya sa Negros, Tani Aksyon Bryan, ma-interview man ba kung ano man di asamon update? Pwede kung hindi pwede. Basta alert level number 2 kung anong ang ginapalayag ni Ma'am M, amo-amo na sila tanan. Sa Bilog ng Negros, kay pareho na ta status mo. Pareho na status. Classification. Si Denden Soriano, Aksyon Bryan, pwede ka panawagan. Ginapanawagan ko sa taga. Utod man ni Den, ano ni siya man. I-chat mi sa akon, Denden Soriano, be. Inday Blaza, naga-monitor man. Rustom, Aksyon Bryan, damo, gapamati sa Himamaylan, Barangay Karabalan, Idol, kagin nila. Baw, salamat, gina. Damyawan ta sila da. Ni Rustom de Palubo Sr. sa Karabalan ko, no? Thank you, gina. Si Nanay Ana Sinoro Araman, Lilia Taton. Good evening, Aksyon Bryan. Out of the topic lang ko. Palihog shout out liwat sa IPM. Ang basura hasta subong wala gid makuha sa Gardenville. No problem na ya. Gardenville, no? Isulat ko ba kay para malawag tani karon na. Kulang sila guro manpower o kung wala sila bulok-buan. Wala na guro bulok-buan. Nabuta na tong Pilisa mo. Si Milanda Sausa Araman, Ligay Villares Achivar, naga-monitor man sa Talok Bago, Ramo and Lucy Achivar. Good evening, Aksyon Bryan. Salamat. Piper Persley, Bryan, ang jeepneya, kuwain na barriers, naga-tinopaday kamo kung lang waay niya COVID. Ang sa mga jeepneys kani makadlaw kaday. Kay kung nag-aara ka sa terminal, may distancing, magsakay ka, pero pag sulod yun sa salakyan, tinuparay makamutanan, no? Melchorita Ferrer, salamat, good. Jennifer Tambagahan, I think need na iklaro pila ka pasahero ang minimum sa jeep kay damo gapapuno. Subong yan sa salakyan niya, punong-puno na gid ya, no? Nga may nagapanubra sukot da, ari man kung isa mga driver kay balik na halos sa normal ang sukot nila mo mangyapon. Hindi ka mo na mag-asinso. Tandaan nyo gina. Basta gani ka pang opportunista ka mo. Huwag gina. Dahil lang ha. MM Salanga, yung gabi Aksyon Bryan watching live. Gid kami diri sa imo Barangay 3-4. Paul Caglina Salanga, keep safe always. Salamat. Ruel Hipilga Raman sa Talisay. Jan Akusta, thank you gid. Si Ana, hindi lang ko mag-comment sa kita lang kita kadlaw, okay na. Dali lang. Si Glens Orita Ilosorio, nagamonito Banyagas. Dennis, daw puraw na lang abi politika, sports naman tani ba? Do wala bago subong sa sports. Si Kamagnot ato nagsaylo na sa lain nga man nga kwan. Lain naman nga team, no? Sige, ma-relax lang ang puwak ko. Mabalik ko dugay ha. Dira lang kamo kay pagbalik naton, may dalag ko pagkikita nga balita iginaman sa inyo. Las 8:01.
si Aksyon Bryan Morden. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga Aksyon Radio Philippine Standard Time las 8:06 na. Aksyon Firing Line. Antes pa naman tanang na-endorso naton sa inyo ang Life Extension Vitamin D3 kag Life Extension Coffee Mix mga kaksyon. Ini may ara sang bulig para pabakuro ng aton sining kaugalingon. Labi na gid ang inyo sining immune system mga kaksyon. Expectaron tigna permi labi di subong kay inulan. Disgrasya kagid sa Sineko. Good evening Aksyon na Bryan. Ang hindi na gid ko magbuto sa iya maskin tigulang na ako. Halin naman niya kay 9290 ako ya Aksyon Bryan. Good evening si Duterte mapadagan senador, hindi siya ayawan, hindi siya magdaog natakan ng mga tao na sa iya. Aksyon Firing Line. Halin sa kay 790 Aksyon Bryan may gabi. Big no, mamalya. Sa grupo ni Duterte hinulsol gid ko siya. Ginbuto ko labi na gid sa senador niya na natakan. Kalamay, labi na gid kay Bongo, kag kay Kalbo. Basta Kalbo wala gid mabuting ginawa. Wag hindi mo pag-ubusa tananay. Aksyon Firing Line. May mga kalbo mga Aksyon Oliver nga nami. Di ba? Pinsarabi ko na ano nga mga kalbo nga ina nga nami naghatag si ma. Aksyon Firing Line. Halin sa kay 704 hindi nagid o grabe nga kon sa mga tao. Feeling nila abi ara sila sa kalye nga nagapakigistorya sa mga bata nga wala buot. Kag pagkaaga bawion kay joke lang kuno. Hindi hilimuon sang leader o kon presidente sang isa ka pungsod ang gaast or ginaasta nila. Aksyon Firing Line. Daw zero gets bungs Duterte di. Aksyon Bryan sa kay 519. Good evening Aksyon Bryan. Tamyaw ko lang happy birthday kay Koy Koy Palermo. Ang nagatamyaw si Lola Yalinda kag si Zay. Maayong gabi lang dira sa tanan nga taga Lugway. Sa silay ga monitor gid sila sa Sinimatinion. Salamat gid no. Dira kuno sa may Karabalan, Himamaylan kadamo sa naga-monitor subong. Aksyon Firing Line. Good evening, Aksyon Bryan. Hindi na magdaog sila Sara Duterte kag ang iya amay si Rodrigo Duterte islan tanan na iban hindi na ta sa mga Duterte. Las 8:09. Aksyon Firing Line. Sige, i-check naton this time sa Aksyon Marlon Hinovia makaksyon sa aton sa nga pagpangalagad while gadayal kita halin sa kay Ruel Saso naman niya. Good evening, Aksyon Bryan. Monitor lang kami from Barangay 31. Sa akon Aksyon Bryan, hindi naman ko magbuto sa iya. Pahuway na lang siya. Aksyon Firing Line. IPM, mo ginapa-aksyon ka mo din ni Ma'am Lilia Taton sa may kuano, Gardenville kuno kadamo kuno sang basura da nga duway nyo ginabalik pa. Anong natabo sa IPM? Anong manuay na kamuhalabuyan o kuno nga sistema? Aksyon Firing Line. Taligi lang check ko balita sa probinsya makaksyon. Kay kung si Gov Lacson pa, speaking of election on 2022, wala pa gid siya may napusuan subunga kung sinong botohon niya o kung suportahan diri sa Negros Occidental. Ti sila ni pagin man nang nagkanto sa office niya mo. May iban pa, may Lacson pa, may Isko, may Pacquiao, Marcos, may Bongo pa. No? Damo pa kag sino pang iban to nagpapili si ano ni ngala niya ni Parladi ni nagpapili man presidente. Nagtuhaw man lang ning isa ba ni. Aksyon Firing Line. Ang balita ng Aksyon Marlon Hinovia dulong sa aton sa D3 Bayo duga nga proteksyon sa kaugalingon. Capital Reports. Aksyon Mar may gabi. Aksyon na Bryan, ngayong gabi unahon ko ang reaksyon ni Negros Occidental Governor Bong Lacson sa saling pagkatakop na sang pag-petition o period sang pagbulos sang mga loyot mag-kandidato para sa 2022 nga election partikular sa bahin sang pagka-presidente. Aksyon na Bryan. Kay si Gov
Aksyon, daw isip-isip sa Aksyon Bray mga ika-4 na goro na question ni sa iya. No? Kung bala info ayan ang napusuan niya. No? Although ang question ng Aksyon Bray sa iya is hindi man sila nga direct kaya kung sino iba ko yung ngadlan niya. No? Kundi alam mo na Aksyon Bray sa Capitol Media inang mayara bala sang gamay lang ideya. No? Kung bala din ang tuyog sang gobernador diin nga grupo. Pero ngayon di ako nagsumbray ang panindugan sa gobernador nga hindi saya makadesisyon nga ora mismo nagdasigay bala. No? Nagahalong man sa guro nagahalong man siya kay presidente na yang suportahan niya mo tikon butohon na karon sang Negrosanon kay hindi gali manami kundi mabalik si Aksyon Mara, no? Correct. Kaya kung maduduman sa Sumbray ang panindugan, kung si Vice Governor Jeffrey Ferrer Pangkambalon, luyag nila nga duha ni Governor Bong Lacson, huwag ang huwag pa naman ang Sumbray sang kompormado, kaya kung balang ilas ka nga mangin desisyon ining isa lang bala Sumbray, huwag pa na, hindi pa na piho, may posibilidad pa nga bakit kung lain-lain ang suportahan nilang presidente ang iban pag nagsumbray ng mga provincial official na may dako nga mga papel man kung eleksyon ang paghahambalan. Ang pagnigo hambalya hulaton tanay nga matapos ang 5 o'clock nga deadline. Eman ang interview sumbray dira kay nang kay go mga alas 11 o alas 12 na kaya sa unto mo. Ano mga inuras sa nabilin until matapos ang period ng substitution. Ang withdrawal at sumbray gali niya until subsob matapos panagali ang subong adlaw. So, pwede maka-withdraw pero hindi niya pwede puslan. Correct ang withdrawal natapos. Pwede pa na Aksyon Mar antes ang May 9 election pwede ka pa ka-withdraw Aksyon Mar. Pero hindi ka mapuslan, no? Hindi na. So, klaro na Sumbray kay ang ginabantayan dari mo maraming ngalan nga Duterte mo. Ang amay kag ang bata. So, na klaro na nga si ang amay si Presidente Rodrigo Duterte, senador ang papilian. Ang bata nga si Mayor Sara, Vice President, no? Si Vice President running mate ni Bongbong Marcos. O maamo na ganyan man Sumbray. Pero si Bongo di makadto, sino nga running mate niya sini? Sulo-sulo lang. Correct at Sumbray ang mo mention nga may withdraw pa man. Pwede ka man maka-withdraw. Pwede. Kay ina Bongbong, Sara, Bongo, magkaalyado ang Sumbray na mo. Kung nasiyahan ka lang sa mga senaryo. Kabalo ka si Bongo, feeling ko lang i-fill in siya if in case ginman nga ma-disqualify si BBM Amo nang aton nga ginawa na Audrey. Dali manakton na Bray, mga estratehiya. Pero balikan pa si Governor Bong Lacson, hambalya, punatan nyo lang ang basi malabutan pa kani bakon tuig mo. Before sa magkapalayag nga amo ni dugay ba? Dengan suportahan dugay pa. Labo malabay pa Sumbray ang bulan sa Desyembre. Damo para posibilidad sang pagbaylo-baylo. Kay si Gov Lacson kasi Vice Governor Ferrer nagapanilag pa Sumbray mo na kung anong habyog sa mga nagakandidato bilang presidente. Ito ba magkuton Sumbray magkadto diri ang kandidato sa pagka-presidente? Ay ila sila nga ginabuyan nga mga tinaga pabor man tanan sa Negros Occidental. So, pagkadto diri ni ang una gid nga nakakadto di si Lele ang una nga naka-istorya sa iya. Si Lele pabor nga ibalik buhion ang Negros Island region o tinagar. Kay sina Sumbray sang luyag man sa mga provincial officials naton. Dinadumtan gina-Aksyon Mar mo sang Negrosanon? Yes. Ikaduwa nga nagagto dere, nag-court si Colman Pia, si Senador Ping Lacson, sa kay Governor Bong Lacson. Pareho sila nga apelido,
isang din question at sumray na kay Governor Lacson. Pareho sila Filipino. Suportahan naman ang Lacson nga pareho ya. Nga uway pa. Normal nga incumbent senator si Councilor Lacson nag-protest siya, siyempre akomodahon. So para mo pala nasumray ang duha sa mga kandidato, no? Kay ang isa ka kandidato nga nagkadto diri duha pa to sa Cortese kay Gov Lacson. Kaya daw dasigay man to pagbisita yan diri. Ato malang sa Manukan country bla. Okay. Oo, puti. Oo, karamdam ka to. Oo. Ito basi kung private to ang yesterday nga tinutuloy action na bribe la. Way pa, no, ang ginapaabot mo na si Manny Pacquiao, si Bongbong Marcos, tupod kay Inday Sara Duterte, no? Buat sa subrekwa ang tosang reaksyon ang League of Municipalities of the Philippines. Ang grupo sa mga alkalde dari sa Negros Occidental. Ay majority sila at sombray nagadusod din na padalaganon si Inday Sara bilang presidente. Subong nga hindi presidente papilian, vice presidente papilian, and then kay Bongbong Marcos, ibalon pa kung ano ang ilang suri nga reaksyon. Yari si Governor Lacson ang sa pagtakop na ang period of withdrawal sa mga kandidato sa buong adlaw. I think we're just awaiting the next move of the president. Talk about it. But ako personally, I don't like to make that decision right away. We'll wait until next year. Dugay ba? Bagi pa na Pasko ka bagong tuig na. Sa mga action maray, para sa akin, o ikakto mga desisyon ni Gov. Ang hambal lang na Tagalog, mahirap nang magsalita ng patapos lang. Husto. No? Alaban ni Kinyati, may pila ka mga kandidato at sumbay nga subong nga lapit man kay Governor Lacson. Kabalo ka nakasalalay di Aksyon Maria ang boss damlag sang pungsod ta. Si Lacson hindi pareho ya sang iban nga pagkakita lang nga amuni, suksok din sang bayo nga amuni, butang sa mga bowler din nga amuni, tiduay na blaga huna-huna basta sikat hala didto upod pero ti anong boss damlag ta. Amo gyud sumbay na ang batasan sang mga politiko di sa Pilipinas. No? Kung din tong makita nila sumbray nga daw mayong plastada, tutukan nila bayo, taras pala nagligan na, bawa tutukan tumayong isa to. Nakitahan siya, na ginasa mo na ganang kandidatong suportahan niya. Dapat sumbray makadto ng kandidato sa pagkaklente, layo naman naman ang niya. Isa pa kayo bagay malalay. Pero hindi na panilagan sa mga tao. Kilawan ko lang, biyahe at sumbray sa aeroplano, kundi subong nga November 15, amo ni ang November 15 to 30. 15 subong start sa implementation, pang additional flight sang ining tatlo at mga airline companies. Nga may biyahe, Bacolod, Manila Bacolod. Philippine Airlines, Cebu Pacific, kag ang Air Asia. Bali, ang ginaprobahan kablaglag madaluman nga flight based man sa meeting ni Governor Lacson kag Vice Governor Jeffrey Soler nga gintungutan ini nga airline company nga kada adlaw makabiyahe sila tag isa sa isa ka adlaw. Buti lang sa semana pito ka adlaw ang biyahe aton Bryan. Ambal ni Gov kon magtigisig din pagnubo sa aktibo nga kaso sa COVID-19 sa Negros Occidental. Kung mag-abot ang November 30 or before November 30, posible nga palawigon kina Aksyon. Kaya ang pagpalawig, dugangan pa din. So, imbis ni Sabati, posible nga mo untang duwa-duwa. Kada adlaw. Kaya pagkatapos sa November 30, masunod ang December, hindi na nauman ang pagdagsa sa mga pasahero bangod sa Christmas season. Yari si Governor Lacson Barikanta. Especially when we were talking to Cebu Pacific, they're confident that we will be able to, especially it's a Christmas season, so normal man ang nag-uli ang tao to celebrate with their families. Yes, definitely. Especially if our numbers continue to go down or plateau at a very low numbers, yeah, we will do that. Amo nang medyo good news nga palihag ni Governor Lacson. Ang latest, mga solo sombra na lang sombray 1,000, mga 1,000
100 na lang ang COVID-19 active cases diri sa Negros Occidental. Dako-dako ang recoveries para asubaray sa mga new cases. May kay gamat-amat na gano'n panaog galipay ang tawag sulmar. Yes. Manong sunod December. Hambal po eh. Tandaan nyo itong hambal niyo Presidente Duterte. Abot sa bulan sang Disyembre, basagan ka na ang ginatawag ng new normal. Pero dali, kadang laban. Namang ginahandom isang kalabasan. Report gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon na Malong Hervaya, mga ka-aksyon sa diin kaban sa Pinas. Laboton ka sa amon balita, pagserbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. Inablag siya na Oliver nga na live report ka blaway ka na lang papel lang natamdan. No? Amuni ka lang, may gastro, no? Doon ginapanumdum ko kung ko mapulot sa mula sa phone ko. Oy, ang balita ng Action Marlon ni Navia, dulong sa aton sa D3 Bayo, dugang ang proteksyon sa kaugalingon. Action Firing Line. Kabalo ka si Governor Lacson, hindi man ni mag-gobernador kung hindi tanda ni sa pinili ay sa mga palaabuton ng mga presidente mo or election. Action Firing Line. Manila gini sa gusto. Ako sa mga opisyalis diri sa Negros Occidental, alkalde kaman, vice-alkalde, gobernador, mga board members tada, kongresista, vice governor, amo na ning panahon nga magamit ang aton gahom diri sa Negros Occidental. Action Firing Line. Gahom nga ayoon taman sila nga ipabalik ang Negros Island Region. Nga kabalo kang NIR, kadako gidyadto sang bulig mo. Tanan nga departamento sa gobyerno. For example lang ang LTFRB. Nan. Kay kon may kaugalingon kita diri nga region Makaksyon Region 18 kita. May LTFRB kita diri sa Negros, Bacolod, lakip na ang Oriental Negros. Action Firing Line. Isa kadako nga bintaha lang tawabla subongo. Kay kita nasakop kita sa Region 6, ang LTFRB at tutuya sa Iloilo. Wala dis Bacolod nga ambot ang paranawan lang guro sa Bacolod kag Negros dito barangay lang guro nga duway sila labot di pero damo man sila gatasan de damo man sila kliyente de. Action Firing Line. Negros Bacolod niya ang salakyan dis pagkadamo pero duway sila luyag magbutang diya sa bisan substation nang naman no diri sa Bacolod. Di man ta maka-force sa ila kay Region 6 kita gani mo. Ti didto sila halos tanan sa Iloilo nagapaamulya mga PRC naton. Ano pa mga departamento nga way kita di kadamo-damo. Ti kita nga Negrosanon Bacolod noon subo nga naga-monitor kamuhuna-hunaan nyo na. Hindi lang kay magpili kita sang presidente suno sa nakit-an mo nga amo ni pruway man ang sa may ibulig sa aton di sa palaabuton ti mabulig pa kamo da. Action Firing Line. Ano bing mabulig ina si palaabuton kun way man ang sa mga pangako abi at least may sukton kita. May sukton kita. Kay kun nagdaog sa nagligad to si Maruhas ato, sukton gito siya sang Negros Occidental di ina ang laye ang Negros Occidental nga Negros Island Region na kami di. Kay executive order gid lamang ang ginpapagwa sang the late President Noynoy Aquino. So gindula ato ni Presidente Rodrigo Duterte. Action Firing Line. Ti diri sa probinsya sang Negros Occidental, pagintindi ko, wala diri kadaog si Duterte sa Oliver, no? Wala kay the only alkalde nga nag-support kay Duterte diri amo lang si former mayor, DSB Mayor Jumax Ortiz. Action Firing Line. Na abi Duterte wa man gani daog da sa inyo ha. Walaon kuning inyong NIR diha. Action Firing Line. Bisaya siya no? Bisaya siya Siya total wala man ni di man laye executive order man ni. Walaon tani wa niyo giboto diha. Pero di manami kay bisan ginboto ka man kun waay kay nagpresidente ka dapat ginhaboy mo na sa bintana ang imo nga pagka-politiko kay tinagpungko kana mo, di ba? Dapat ginpadula mo na nang imo sa nga pamulitika kag ginpadayon pagid. Liyo ko dabi congressman Negros Occidental,
himuan nyo na di sponsorin nyo na dabi. Himuan nyo nila yeda ang inyo sidi nga NIR. Kay suportahan ko. Di subong budlay guro gabuton si Duterte sa Negros Occidental. Action firing line. Because nga wala man gin suportahan, kag daw ay ginahom-dahom, daw budlayan siya subong makakuha buto dis Negros Occidental. Although nga damo mandagyapon kay Duterte, Sara Duterte damo mandagyapon, pero hindi nagid maybe siguro like before nga once sumambal ka Duterte, yara ang mga tao purti mo. Duterting babaga paka lang yan. Action firing line. Isubong mabulubudlay na. Anyways, malay ni Robrido nagpulo pasalig man kay Lacson pagpadulong sa suportado kung NIR. Pero ti isang gindula ni Duterte na way ka mang katikab sina. Dibla? Tani gindula subong ni Duterte pagkabuwas magwa ka man statement o wag kayo mag-alala dyan. Negros Occidental, ganito, ganyan. Kahit na wala akong ganito, ganyan, Vice President na ako, pero suportado ko talaga kayo. Pero hindi natin magawa ito kasi vice presidente lang ako. Hindi ako presidente. Wala tayong magawa pero suportado ko 'yan. Subong mo lang kami kabate sa nagbalik ka di. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ako si Bayani ang Bayani. Respect sa COVID. Yon. Si Allen Marlingko, Roberto Hirapusco, Caraballo, mabuto pa kamo sa puro lang pasalig. Damo nagbunulusong sa pasalig. Hambal pag ni Roberto. Ang Negros bala pwede mabuhi o buhion ang iya kaugalingon nga pumuloy. Ustot. Kitang kilala di sa sugar industry pero daw ay pakita labot yung sa development. Si Kativer Araman, Mary Jean Salodares sa Hong Kong, Rosalina Arellano Espadero, thank you again. Raymar Biranio Lingoste, naga-monitor taga Barangay Hagimit, La Carlota City. Si Diding Alohamiento, good evening, Sumbray, monitor lang kami Barangay Antipolo, Pontevedra, Adlaw, gid Alohamiento family, salamat. Si Jerry Limaco, may gabi Sumbray, more power and God bless. Ruel Sason, okay, nabasa ko na kayo na. Sige, balikan kong iban karon ang mga greetings nyo, si Ana Sinoro. Okay, sige, nabasa ko naman. Balikan, taka mo karon dugay. Ako si Bayani ang Bayani. Respect sa COVID. Magpabakuna na para sigurado. Hello, ako si Billy Crawford. Bakunado ako. Ikaw ya. Saan o ka pa? Magpabakuna na para abansi ka. Ako po si Jeffrey Tam, rest back sa COVID. Aba, magpabakuna na para sigurado ka, sigurado ako, sigurado siya, sigurado kayo, sigurado sila, sigurado tayong lahat. Magpabakuna na.
ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karuntag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agap pa siyang banwa, mabug na
Tiyan namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Manamyaw kita anay, halin sa kay 444 ang sidewalk vendor. Please ask Ma'am Ems. Kaina pa ni Tani, no? Good evening nami, gani mag-senador si Duterte para may parasungad sa senador. Imagine mo na, may 1 point ka. Dapat langgid, 4 langgid ka butil ang nahurot pre. O ano naman, daw lain to how. Good evening, Aksyon Bryan, mga Duterte, pahuway na lang na sila sa mga pamilya, sa ilang pulos perdi na na.
Aksyon Bryan, good evening. Paliyog tamyaw sang apo ko mga suplado. Si King kag si Xavier Rebecca gigiran niya sang barangay Bagaas Hinigaran. Salamat gid na. Aksyon Bryan, si Lacson gobernador butuhon niya si Lacson Soto kay paryente niya. Ako Aksyon Bryan, good evening. Si Duterte mapadagan senador, hindi siya ayawan, hindi siya magdaog na taka ng mga tao sa iya. Good evening, Aksyon Bryan. Please lang kay Kapitan Jervy Advincula sang barangay 2 La Carlota sa subong wala man gihapon aksyonan. Footwalk na rusdak sa pukatod ko no. Kap. Oo. Basig ka salig kang layo pang eleksyon na kay do may proposal tong atraso. Action firing line. Hindi magsalig. Why pa to, ina-propose pa lang. Rodora Shoko naga-monitor man, Milili Oligo, nag-greet niya lang si Mambulak Silay, Kagawad Timay, Kagmunit Lubaton. Sige. Grabe maning hitabo sa pulis mga kaksyon, no? Diri sa syudad sa Bacolod. Kahapon ining adlaw, no? Kahapon ining adlaw, matapos magluntad ining insidente nga naging kapatay gidri sang isa ka miyembro sang pulis nga na-assign dira sa police station number 6 mga kakson. Pagintindi ko, kuani siya nang na-assign ini sa traffic, no? Traffic investigator. Ining nasambit iyang biktima, no? Ginapa kuan pasuwo nga padayon pang investigation sang kapulisan. Apisar nga ti ara naman ang suspitsado nga nadakpan man gilayon sang police station number 4. Ginatipon pagid ang dugang nga mga ebidensya, no? Agod ipasaka nga kaso sa kay Reggie Buatag, 27 anyos, soltero, kag pumuloyo sa barangay Kabanbanan, syudad sang Talisay. Sa pag-imbestigar sang kapulisan diri si Police Staff Sergeant Benji Hiron nagpadulong dira sa may halublakan sang pakaisa niya, ano? Kag nagpamangkot sang balas. Suno diri sa report mga kaksyon, ang ining suspect nagsulod kag maglisensya sa boss niya may bigro at ikon pwede pablak bakal balas. Action firing line. Ang allegation diri una nga tinampa ining nasambit yang biktima o kon suspect kag dinumugay sila kay may armas luthang adla, siyempre pulis ini, no? May armas nga dala and sumigabong while nga nagadumugay sila mo didto ginaigo sa lawas ni Hiron, no? Ti ginbawian gid ini sang kabuhi. Action firing line. Pero ang allegation sining suspect nga sa police karon nga una siya tinampa do pilagid ka bes. Oo, tigaling kay hindi taman galing way man sang saksi abi, no? Wala saksi abi. Kag hindi naman makabalos pa rin pulis kiti patay. Hindi tagin mabatian ang iya siningasay. Action firing line. Galing kay ti kun ano man nagkalay hinabo, bangod nga napatay na ni, ati may kaso gini nga tubangon si Reggie Makaksyon Buatag, ano? Homicide ang kaso nga tubangon niya, ti may kutsilyo pa. Action firing line. Ba hindi gid magpadala-dalagid sa kwan kun ano mga sitwasyon, ano? Grabe yan, no? Ang hitabo ti isa lang ka piso ko dula ang pulis mga kaksyon. Firing line. Si Ruel Hipilga naga-monitor sa aton sa nga pagpangalagad. Ma'am, i-applied for the QR code in Bacolod cause I am fully vaccinated na. Bacolod cause I am government field worker and travel for monitoring for program yet until wala gihapon. Ano ning bot sa lingkod niya man? Check tani be. Action firing line. Gina-endorso ko man sa inyo mga kaksyon ang Blue Discussion, fearless comments. Action firing line. Ang balitang
Me, Casey Montero, rest back sa COVID, magpapahuna na para sigurado na. Para may extra proteksyon, magpabakuna na. Ini ang inyo gobernador Bong Lacson. Nagahinyo sa inyo nga manginbida. Magpabakuna na. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi.
sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay Sansan ang mga kaintangan Responsable ang pagbalita Pagdahin na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggaga mga itang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sampenaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala laman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakanako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong
kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broad Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ang mga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita. Padayon kabulaga pamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Bryan Morden. Ginaendorso man naton sa inyo maka-aksyon ang pampaputi, pampadula, baho, dira sa inyo lawas, katol-katol, kag iban pa. Amoning Zanton Plus. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Pagpamati, no? Ga-monitor man si Madam Jinky Dayalagdon, B-Boy Villasor, Star Mayo, Doc Mat Mayo, si Noel Amar, Alex Montesara man, Milili Uligo, Lili King, Raymar, Swato, Imperial, Pau Mar, Ulap, Alma, Uligon. Salamat. Okay. Si Homalo Mina, si St. Rose Aspan Canoy, salamat gid. Si Florencia Villa Campa sa La Union, salamat man. Ruel, okay, sige, nabasa ko na kayo na. Ha? Sige, ang iban pa buwasanta mga kaksyon. Action Firing Line. Standby ka ron sa Action Night Patrol with Aksyon Bryan Morden, Eric Magbanwa, mga kaksyon karon digidugay, no? Sige, mga kaksyon, ini naman sa Aksyon Bryan Morden, mga kaksyon sa diin kaman nga bahin sang Pinas, labuton ka sa amon sinibalita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.
Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!